Agad karon sa kasugpon sa ngaton bag-o nga sugilanon nga gatig-uluhan. Kahisa sa tughan. Pao, ikaw gid balaboy. Kay uhaga ni ang pag-pronounce ang ngalan ni Onting, hindi ya kay Inting. Onting. Na, ano ka man imo yaman. Sige lang. Basta mo yun ang akong plano. Na silari lang kag Onting. Ang akon nga ginakinahanglan. Piste nga uboy ni. Pero sige lang. Alak lang ang katapat sini. Hindi ako iya nga daan anad nga mag-inom sang kung ano nga medisina. Alak man lang yang akong medisina. Hindi ba lang mga bata-bata? Sige lang. Dari, Onting. Sa madason nga mga inadlaw, dayonon na nato ng aton plano, ha? Kaya ihanda lang ninyo, ikaw lari, kay ikaw man ang wrestler, kay subong man ikaw Unting, ikaw man ang daw boxer, ate, kabalo na kamo ha, sa inyo nga buhaton. Sigardo na ini. Sigardo na iniya. Nagsala ako sa pagbanggit sa pangalan ni Onting, boss. Sorry lang, boss. Gani, agabi kay dulay-lay na ginapaminsar mo eh. Wala. May paminsan lang ako nga makapamaayos sa plano sa ngaton bossing. Amo bala? Ati sige paminsaron lang nga sa mayo kung may paminsaron ka. Ay, kay tanto sa imo. Agay, joke lang te bossing. Nano ka man niya bossing boy man. Ha? Mang dukol kay mo ya? Nano ka biya kay? Yun na sunlog ako eh. Balado nga, ako ya kung sunlogon ako. Dali ako ya mapikon. Halata man. Kaya na, nakahanda na ba ka mo ha? Inte Unting kag lari. Nakahanda na ba ka mo sa idyo pagabuhaton nga plano. Ang ginasugo sa aton bossing. Naghanda na naguro sila bossing eh. Ano pa sila siguro. Kantuan ko si Migo Unting para maistoryahan na naman na plano sa pag
kuha kay Joel. Oh, dumaano na ako. Si Larry pa ya. Kadako sa tingog ko. Tapos, maputi lang ang itlog ko. Kuhaon ko ikaw, Joel. Kinaglan. Maplanuhan namon nga duha ni miguunting. Ang pagkuha kay Joel. Basi ko na, ginambala na siya ni Bossing Gardo. Mayo pa sila. Kantuan ko na siya, abawa. Parts! Oy, Ports! Ano? Kita nga duwa ang ginmanduan ni Boss Gardo. Kita nga duwa ang matapos sa Joel ngayon. Ang hambal ni Boss Gardo sa akon. Ano? Hambalon ko ikaw. Nagkastiguhon lang nato ng Joel nga to. Bata pa'y na. Kag hindi na makasarang sa aton. Amo gani. Isa, kontra duwa, masarangan niya. Oo man. Sige, mapreparar kita. Ang hambal sa ako ni Boss Gardo nga pagkatapos sang panyapon. Bantayan naton si Joel. Kag tiradahon. Sige, Parts. Kay kita matirada kay Joel. Kag syempre, wala na siya sa mahibo sa aton. Kay man, kadalag ko sang alawas ta. Kag maputi lang ang itlog ta. Sige. Nagapasalamat gid ako, Joel, nga ginpagbigyan mo ako sa gamay nga sinalo-salo nga dalan ko sa imo diri sa isa lang ka gamay nga restaurant. Nagsalamat nga wala mo gid ako ginbalibaran. Gusto ko lang abi ikaw ipanginbulahan sa kadalagan. Pero klaruhon ko lang. Kamo na bala ni Bina? Kahibalugin nga daan akong naluyagid sa imo si Bina eh. Hindi ka magkahuya sa akon. Hindi ka magkahuya sa pag-share, Joel. Kinsabat na bala ni Bina ang imo pangaluyag sa iya, Joel? Kag magkaon ka. Hindi ka magkahuya. Pagpanginbulahan ko ina sa imo, Joel. Kamo na bala ni Bina, Joel? Sa matod lang, Joy, no? Wala gid ako may nabaton nga sabat halin kay Vina. Kag wala man ako sang luyag sa iya, Joy. Sa din mo na nakuha, Joy, nga impormasyon. Basi kon nagalinaw na Joy nagalinaw na Joy sa mga marites bala. Ang matuod lang, Joy, wala gid ako sang nabatyagan nga gamay. Bisan gamay. Sa kay Vina, Choy. Kag salamat kid sa imo nga pag-imbitar sa akon dire sa gamay nga salo-salo. Damo gid ka salamat, Choy. Ano ka bala, Joel, no? Nga ang i-deny mo pa.
ang maathag kaayo nga hulag ni Bina nga naluyag gid siya sa imo. Nga hindi ka gid gusto nga isugid ini sa akon. Pareho man lang kita nga lalaki Ano gid bala ang malain kun may balaan nga kamo na ni Bina, ha Joel? Pero boy no, kay wala man bala siling mo. Ate, sige na lang. Kag salamat gid. Ate, nakatapos naman kita panihapon. Pwede mo man ako bilin lang diri. Kay parelax-relax ano ako diri sang makadali pagid. Pwede mo na ako nga nabayaan noy kag makapauli ka na sa inyo. Total, busog ka naman Joel. Maghalong ka gid ha. Noy Joel, halong sa imo nga pagpauli. Ato na siya. Baw, daw sa piho ang tampuhawya. Wala gid siya nagtug-an sa akon. Apang sapuan ka lang dugay-dugay. Totoy. Totoy, Joel. Daw sa ido. Totoy, Joel. Totoy. Sapuan ka lang dugay-dugay sa akon mga bata-bata. Dila mo lang ang wala sang labod. Dugay-dugay, Joel. Boss, ginsugid niya sa imo, boss, nga may luyag siya kay Vina, boss. Amo gani boss, ginsugid niya sa imo. Kay daw wala ba kami nagapamati mo, kay basibla kung makatilaw kami wala sa imo kung magpamati kami sa iya sa inyo nga ginhambalan bala. Ay amo gani boss. Tiyan boss, ginsugid niya nga may luyag siya kay Vina kung ginsabat na bala siya sinisang babayi. Ati boss, kung gisabat na siya sa babae ti, wala ka nagit siyang pag-asa Wah. Ka mga alingangugid sa inyo. Ang ginuwangal ninyo dira kung ginsunod nyo na ang gago-gagong ato. Kung tani nakastigo na ninyo siya. Maghulag na kamo. Kaya basi kung makapalayo na sang tuman ang buang ato. Sige na! Katunto sa inyo karon, ka mga tangadal sa inyo. Litse. Sundan na ninyo ang lalaki nga to. Kay para mabalbal lang ninyo ini. Sigurado wagid na hindi gid siya makabato. Mga alingango gid kamo.
Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon kahisa sa dughan. Bugal nga ginadulong sa inyo sang Marbaes Blind Channel nga ginapangunahan ni DJA kahisa sa dughan.